Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, 1:29. Ang oras ginadulong mayong hapon naman sa iton mga palangga ng mga tagpalamati kag syempre welcome na naman sa iton pagpangalagad sa sininga hapon sa palatuntunan. This is my life. Updanay kita Lunes tubtob Sabado alaw tubtob iatak na alas 3. Kag sa sini naman nga hapon syempre kita mariga pasalamat sa iton mga palangga ng mga tagpalamati. Aton mga palangga nga padayon man nga nagasuporta sa DYEZ Action Radio Bacolod. Pero ang aton na Christmas countdown, we only have 3 days more to go before it's Christmas Day and 10 days more to go before Happy New Year. Happy ayan ang New Year. Okay, pulo na lang kaadlaw ka magabot may ng adlaw sang bagong tuig aton pagsug-alaw nga sa diin makit-an gid naton kag mabatyagan ang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati. Sa may mga ikasarang iya sa paghulag kag preparati, syempre very busy sila. Sa ito naman nga mga kauturan dira nga ay nagapang hay-hay pa, kay nagapangita pa kung ano ang dapat himuon para iya sa pag-abot sang Disyembre 25. Kung nanong ila pagasaluhan, pero sige lang, bisan simple lang, importante, may saluhan, kabangin malipayon, ang tag sa kamiyambro sa atong pamilya. Pag Noche Buena, kag makaupdanay iya antes ng Noche Buena sa pagpasalamat. Diba? Importante gid na. Para magsiling bala nga merry man ang Christmas. Bisan paano, bisan gamay lang gid nga bagay makapahalipay man sa aton, hindi sa bagay, bisan na lang sa pagpabatsyag sang aton mga palangga nga mga tagpalamati sa tag sa kamiyembro sang aton panimalay. Okay, 1:32 Action Radio Philippine Standard Time. Nakahambal man si Tita Wilma, pasalamat naton sa inyo, mga palangga naton nga mga tagpalamati. Kami diri sa DYEZ Action Radio Bacolod, ang bugos nga tagdumalahan sang Action Radio kami gid lubos kag hugot nga nagapasalamat sa inyo. Na bugos sa amon baletyagon ang amon pagpasalamat sa inyo nga ara padayon nga pagsuporta na sa amon sa kahanginan. Syempre, we are number 1, di ba? Malipay yun nakatasina, hindi lang kami ang magbatsyag sang kalipay sa pagdulong sa inyo sa mga balita, sang mga kalingawan para sa inyo, kundi kamo man dapat malipay. Kay kamo kabahin man sa sininga kadalagan. Kung sa bagay, kung lang taon neton sa 4th quarter survey sang Nielsen sa bilog nga syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, ini ang isa ka global analytics and data analysis sang kompanya nga nagahatag sang kompleto nga pananawan sang publiko. Ti sa resulta sina, numero 1, ang Action Radio Bacolod. Bugalon kami sa pagpasalamat sa inyo tanan-tanan. Halin sa alibutod sang amon tag sa Kabalatyagon. So sa top AM radio station
Nakakuha ang DYEZ Action Radio Bacolod sang 40.10% radio station share. Kag mga palangga na ito nga mga tagpalamati ining radio station share amo ini ang kadamuon bala sang mga nagapamati sa isa ka istasyon sang radyo anuman nga oras sa adlaw-adlaw nga tanan. So buot silingon sa tanan nga mga AM radio stations diri sa siyudad sang Bacolod, Dakbanwa sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagpanguna kami ang Action Radio Bacolod nga may commanding 40.10% radio station share. Kag isa-isa ho naton ina, na ang DYEZ Action Radio Bacolod may 40.10%, ginsundan ina sang DYWB Bombo Radio Bacolod nga may 38.70%. Ang DYHB RMN Bacolod may 14.50%. Ang DYSB Super Radio 4.70%. Ang DYKB ang RPN Bacolod may 1.30%. DYRL Abian Radio may 0.30%, kag ang DYVS, ang Sweet Voice of Salvation, nga may 0.20%. Amo na bala sa pagsiling neton sa pihak sa mga pagtilaw, padayon, nga nagapangalagad ang Action Radio Bacolod, pinaagi sa pagpalapnag sang matuod nga balita. Impormasyon nga may basihan, komentaryo nga nakasentro sa interesang publiko, una sa kumpleto nga balita, una sa aksyon nga may pag-ulikid sa isig katao. Ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod sa masobra na 5 kadekada ang magapadayon sa pagtuman sang responsibilidad sa pagwaragwag nga patas. Wala sang may ginadampigan kag para sa kamatuoran gid lamang. So sa akton tanan-tanan nga mga kaaksyon sa inyo, madamo gid nga salamat. Padayon lang sa pagsuporta sa estasyon nga halin sang una tubtub subong numero 1 gihapon. We are not only the best. We are incomparable because we are number 1. Amo na makasiling kita nga una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. So sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, salamat, congratulations sa amon, congratulations man sa inyo nga padayon nga nagaupod sa amon sa adlaw-adlaw nga tanan. Congratulations and celebrations when I tell it. So again, halin sa tagdumalahan sang DYEZ Action Radio Bacolod sa ngalan man sang amon station manager Action Nona Di Maalamagbanwa, kami tanan-tanan nagapasalamat gid sa inyo. Through thick and thin, ara, nagaunungay, salamat gid. Di ba, Tita Wilma? Okay, alauna 37 na Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa siniman nga bahin, dugay-dugay, pasipletan man nato, ng update nato sa dalagan sang panahon, ang hatag naman nato impormasyon sa sininga hapon, update sa COVID-19, ano na naman ang kakatabo sa aton sa palibot sa isang pungsod Pilipinas, sa sining ano bala naton tawe, pag sa ulog sang Pasko. Kag sa pagsugalaw sang bagong tuig. Pero mangkot ko sa inyo, anong inyo nga ginadumdum dira, ginaplano para nga saluhan sa Noche Buena. Ti sa ito niya nga mga kauturan, sa mga simple lang sa nahabalan ni Tita Wilma, bisan gamay-gamay lang, may juice lang tada, pamo ka na black. Kung wala, may tanglad ka mo da. Naman sa tawe, may tanglad ka mo da kag may lemon,
tanglad kag lemon, lagaalang balang tanglad, tapos pagkatapos butangi lemon, kabutangi brown sugar, butangan ice, nan, namit na, healthy pa, na. Kag, syempre, kung may pansit lang, tinapay, okay na tanaiya, na. Basta malipayon lang ang tag sa kapamilya. May fried chicken, kung natawi namit pagid, ay nga mga anak mo. Okay, so bantayan man ang aton, nabasahon nga mensahe sa sininga hapon, sa aton, halin sa aton messenger, mensahe, parahon na lang na ang aton sulat, kay ang formas, syempre mga sulat nila nga gina-share, kabahin sang ila kabuhi, kabahin sang inyo kabuhi, nga gina-share diri sa programa This Is My Life. Malipayon man, masubo man, puno man sa mga paghangkat sa kabuhi, kadalagan man kapasalawan, o kung problema nga itong ginaangkon, pwede ninyo i-share diri sa This Is My Life. Kag sa nakambal na nato, nang pinakamahapos iya nga padalaan naton sa karon tungod sining pandemic, sining COVID-19, pwede naton ina mapadala personal kay Tita We, pagi sa itong personal man yung Facebook account, pangitaan nyo lang da, Wilma Antupina Sugaton. Kag dira may send message na, type nyo lang, padala nyo lang, kasi sigurado mabaton ko ina. Kag sa mga nagahulat-hulat sang ila, dira nga mabasahan na ito, yes, kay ginapasunod na ito ina. Okay, yes, Tita Wilma. Kag pwede man ninyo mapadalang inyo sini mga greetings sa mga nagaupod sa FB Live, no? Sa aton chat room, kung nara the FB Live sa imong cellphone or sa inyo man computer, sa kilid ang chat room, click nyo lang. Pwede ninyo dira matype ang inyo mga greetings, kag ang inyo man mga opinion sa ginabasa neton nga sulat, sa mga informasyon nga aton ginahatag man sa inyo. Kag sa mga palangga man neton nga mga tagpalamati ngara sa ilang mga radyo, siyempre sa 684 kHz kita nag-up the night tubtub tak na alas 3 kun hapon. Pwede man ninyo mapadala kung may cellphone ka mo dira. Pagi sa iTunes text hotline. Type nyo kag isend sa 0963 757-0874. Again, 0963 757-0874. Kag, syempre naman, ang aton FYI sa karon nga hapon. Anong informasyon nga i-share ni Tita We sa inyo para nahanungod sa sini nga Pasko sa gihapon, kung anong mga dapat kag hindi dapat na itong mga himuon sa karon iya nga pagsaulog sang Pasko. Kag ang aton matag sa ka-horoscope, paagi sa inyo tag sa sa inyo paagi sa inyo tag sa zodiac sign, di ba? 1:41 na Action Radio Philippine Standard Time, kadasig sa aton oras, but anyway, ang aton anay update sa dalagan sang panahon. Karon nga adlaw pila man kabahin dito sa Northern Luzon sa gihapon nag-eksperyensya sa mga pag-ulan-ulan, kag suno man sa aton Weather Bureau ang pag-asa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga mga pag-ulan ang gina-eksperyensya sa bahin sang Cagayan, kalakip ng Babuyan Islands, Isabela, Kalinga, Apayao kag Ilocos Norte, ina tungod naman sa tail end sang frontal system. Kag mangin magaluumon, yes, magaluumon man ang kalangitan nga maka-eksperyensya man sang lapta-lapta nga mga pag-ulan sa bahin sang Bicol region, sa Aurora, Quezon, kag Calayan Islands. Inatungod naman sa ikog sang anay. Ikog pa ni ko nga gapanghawid pa mo ang ikog ni Baguio Vicky, kag sang Easterlies. Amihan ang magadulot naman sa mga pag-ulan-ulan sa bahin sang Batanes. Ang nabiling nga bahin sa ngayon pungsod, may pagulugal kalangitan nga maeksperiensyahan nga may panalagsaman nga pag-ulan bangod sa Easterlies. Dala na kita dira, no? Ang anay bagyo nga sa Vicky, palayo na man siya sa atong diri sa Pilipinas. Kagatapusan nga nasiplatan sa kalayoon nga 400 kilometro nabagatnan, nakatundan. Sang Pag-asa Island sa bahin sang Palawan. Kag diri naman sa itong sa siyudad sa Bacolod, as mentioned, ni Tita We, may pagulugal man, may mga pagtupa sang ulan sa sining kahaponanon nga aton ma-eksperyensyahan. Ang temperatura nga aton sa nibabatyagan, humalin man kay ina sang kaagahon, kag syempre tubtob karon from 24 to 32 degrees Celsius. Si Haring Adlaw, nagbutla kainit, nagpakita sang iya kasanag kag kainit mga alas 6
just 7 na sang aga. Kag magatunod naman karon alas 5:33 sa hapon. Inasuno man sa weather bulletin karon nga adlaw sang pag-asa. Kag sa aton update sa COVID-19, Tita We, ang syudad or Dakbanwas ng Bacolod, may ara kita nga 4 nga nagdugang. Na? Bag-o ina 4 nga nagdugang. So may suma total kita nga 5,557 na ka mga kaso sa Dakbanwas ng Bacolod. Probinsya sang Negros Occidental, 12 ang bag-o. May 6,228 na kita ka mga kaso sa probinsya. Kag magluwas na dito Wilma sa bugos naman nga Pilipinas, may ara na kita nga kaso nga nagalabot sa 461,505. Pero sa 461,505 na ang naka-recover o kung mga nagkalalayo, 429,207. Kag sa bilog naman nga kalibutan, nagalabot na sa 77,715,069. So, inangato na sini updates sa dalagan sang COVID-19, ining pandemic nga ini. Mahambal ang gid naton. Pasalamat kita diri sa Dakbanwas ng Bacolod pero hindi kita magsalig sina, ha? Hindi gid kita sina magsalig kinanglan halong gid kita ilabi na nga nagadugok ang tao subong, na? Nagadugok ang tao sa dalanon, sa mga commercial establishment, sa mga merkado, bisan pa sa simbahan. That's why nga kinanglan naton extra careful sa gihapon. Amo ina, na? Nga gina-remind man kita as always sa mga natungdan nga mga ahensya sang gobyerno, ilabi na sang ahensya sang ikaayong lawas, ang Department of Health. Na? Sa karon gina-monitor na sang Department of Health ang na-report bala kay may bag-o nga report mo nga may bag-o nga strain na mga anak ha, may bag-o nga strain sang COVID-19 didto iya sa UK or United Kingdom nga nagresulta para nga magpatuman ang iban pagid nga European countries ng restrictions sa mga biyahe halin sa UK. So ginabantayan gid na karon sang DOH. Ang hambal ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga suno sa Research Institute for Tropical Medicine ukon RITM, wala pa sila sa may nakita nga bago nga strain nga may ara na diri sa aton pungsod. Inabasi man sa ilang monitoring. Pero siling niya kinanglan maghalong man, no? Sa piyak sinagin siguro man sang Undersecretary nga wala nagapabaya ang Department of Health kag padayon nila nga tutukan ang development ng coronavirus sa iban pagid nga pungsod para makapreparar gila yung sang aksyon ang aton sinig gobyerno. Kaya ginasiguro man niya nga wala iya sang kinahanglanon para magpatuman man sang mas istrikto pagid nga travel restrictions. Tungod ang ginapahanugutan gid lamang sa aton pungsod, amo ang pagsulod sang mga diplomats, sa mga individual nga may negosyo sa Pilipinas kag mga Filipino citizen. Kag mas ginpabaskog man suno sa iya nila ang mga tikang nga ila mga ginapatuman sa pagpangusisa kag quarantine sa mga borders ng aton sinipungsod. Sang kabalumanta mo sa Saturday, I think no gin-confirm sa UK government nga may bago nga strain ang among masakit, ang COVID-19. Kagintawag nila na nga VUI 2020-12/01 nga una nga natumod iya sadtong bulan sang September. Bisan wala pa matuod sang ebidensya nga mas nga makamamatay ining bag-o nga strain sang coronavirus, ginapatihay naman nga mas ini nga makalalaton sang tubtob 70%. So amugid inang aton halalungan. Let's pray for that. Kabay pa yang nga wala kag indi lang diri sa aton. Okay, Tita We, ari lang mula kamusta lang sa aton mga drivers, anay, sa aton mga motorista, sa aton sini mga palangga nga mga driver nga nagainugtas sa asud-asud nga pagsaka sang presyo sang produkto sa petrolyo, ilabi na gid sa langis nga ginagamit nila iya sa
pagdala sang mga salakyan. Ilabi na mga drivers naton nga mo ining ila pala nga buhian. Ha? Pinsaron mo, pila kasi mana do mga 7 weeks, I think, no? 6 to 7 weeks nga hala, saka lang nga saka. Bado nalipay man ang mga nagapatugong sa Petron, di ba? Kay naghatag sila discount sa mga drivers, pero I think tapos na. Kay nag-start kaina, alas 11 sang aga, hasta lang alauna sininga hapon. 50% off sa tanan nila iyang mga petroleum products sa bisan diin man nga mga petroleum station. Ang discount para sa Petron Value Card holders, pati na sa mga non-Petron Value Card holders na. Hambal gani isang San Miguel Corporation President kag COO nga si Ramon Ang madamo na nga mga pagtilaw nga nahatag ang pandemic, no, ang COVID-19. Gani gusto man nila makabulig bisan paano sa iton sini mga motorista. 1,100 ka mga Petron stations sa bugos nga pungsod mo. So 1,100 stations ng Petron nationwide, 50% gidya nga discount ang ilagin hatag. Ting iba nagpabutsyag na, di ba? Naghambal na nga, naubusan na sila sa stocks. Okay, alauna 50 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang ka mo dira, ha? Pero sa mga kauturan nanay naton dira nga nagkikinanglan sa mga praska kang mga matahong nga bulak sa gihapon, importante nga mga commercials. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets. Kaya po lang da, hi. Sa itong sining mga FB Live listeners. Thank you good sa inyo. Alex Montesa, Tita Wilma, mayong hapon. Hello po. Good afternoon from Lin Chua. Yolanda Delicano. Yoli, good afternoon. Action Web Monitor lang kami di. Madamo gid nga salamat sa imo. Happy blessed Tuesday afternoon, everyone. The number one, very best, beautiful station makes your stress reliever with nice music, complete, accurate, relevant information. Always looking here. Always looking here in Sitio Kamansi, Mabulos, Cebu City. Shout out to Singles for Christ. Okay, Central A1 Mabulo. Edsil Delmar, salamat gid. Lock in here in City. Thank you gida. Nakalock sila sa Action Radio. Edwin Gonzalez, good PM, Tita Wilma. Pamati kami diri sa Maaw. Salamat gid sa inyo dira sa may Maaw. Melchorita Ferrer. Afternoon, Tita Wilma. Merry Christmas and a Happy New Year. Likewise, ma'am. Thank you so much. Butchog, Timbuk, ano na, hindi ko kaintindi. Alex Montesa, kadamo gid sa imo sang nahibaluan, ha? Timbog, bunggit, urot, ba, ano naman, butchog, timbok, bunggit, urot, upod sa kanginan sa mainit mga programa sa adlaw, sa mga napaslawan, kagkadalagan. Okay, sa mga
napaslawan kagkadalagan sang ARB kadalagan sang kabilugan. Madamo gid nga salamat Sir Alex. Okay, congratulations din daw. Congrats Action Radio, congrats Tawe. Marites ni Dua Lorenzo, madamo gid nga salamat. Tita Wilma, good PM, monitor lang ko diri matugnaw. Matugnaw sa Mabini Valladolid. God bless you. Susan Pahariliano, may damo gid nga salamat. Guillermo Gimo Clarito. Di ka mapaslawan, padayon lang sa pagpangamuyo. Yes, Sir Alex. Nami gid simo bala mo. Good afternoon to every one of you. Always am listening to Action Balita. May God bless you all. Zoraida Lucero. Salamat, ma'am. Good PM to Myla Diquito. Michael Van Lechica. Tita, Merry Christmas. Regards lang sa pamilya Lechica. Thank you, Ged. Langga. Check to na. Langga Dahakaro. I really love your voice. First time to see you online, Tito Wilma. Thank you so much, dear. Na? Are naman ang aton money trading. Nagsulod naman dira. Relax lang ka mo. Kag hindi ka mo magpa-istorbo sa ila. Joel Sombria Lariosa, Idol Wilma. Well, thank you, good sir. Na, thank you, kid. Selena na Hers Kumaro, click on the link and contact Mrs. Hindi gid ka mo mag-click sina. Na? Congratulations, Action Radio. Ay, nga mga anak mo. Kuha mo, good sir. Doms Ortiz, thank you, good sir. Malumina, mayong hapon, Miss Yes, Miss Heaven. Thank you so much, JM. Serato, salamat, good afternoon, Tito Wilma. Kay Quizon Sulito, hello. Tita Gwit ko, Tatay Paran, sa Wakayla Carlota, Idol yagid ka na ahay, salamat, gid inday Rosalie Villorente. Good afternoon, Tito. We're watching from San Enrique, Padayon Action Radio, the #1 radio station. Congrats, Padayon sa pagserbisyo. Keep safe lang always, Action Radio Energy Fans Club. Thank you kay Tito Wilma. Salamat man sa inyo. Na? Kag Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Yes, ma'am. Thank you, Ged. No? Good afternoon, Ma'am Wilma. Congratulations to the management, staff, and reporters of ARB. Balikan ko lang na karon, ma'am. Dali lang yan.
Radio Philippine Standard Time. Sa nagapamangkot gali diyo sa aton na tawi gani text hotline nyo. Again, ang atong text hotline 0963-757-0874. Standby na para sa atong sulat nga pagabasahon sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang ato naman basahon nga mansay sa karon nga hapon, iya inisang nagapatawag kay Mildred. Pero gin-print out na ito ng iya sinimensahe ha. Kag ang mensahe ni Mildred nagasiling, Dear Tita Wilma, kabay pa nga mabasahan mo ang akon message sa imo ta. Merry Christmas gid sa tanan nga mga taga-Action Radio. Kag sa nagaupod sa program This Is My Life. Kabay patani nga ara lang ikaw sa maayo nga lawas sa pagbasa mo sang akon message. Tita Wilma, tawgaling ako kay Mildred. 26 na ang edad, kag isa ka single parent. Makahuluya man, pero ginaako ko, isa ako ka disgrasyada. 19 years old lang ako, sang magbusong sa isa ka lalaki nga abi ko anay sultero pa. Ginbata ko ang baby kag ginpadako ko. Babayi, Tita Wilma. Kag sa bulig man sang akon mama nga isa na kabiyuda. Kabudlay magpadako sang bata. Labi na nga isa, ikaw kailoy nga wala sang kabulig sa pagpangabuhi. Kag sa kabudlay nga akon gin-eksperyensya, tita, nagpasaka ko kaso batok sa nagpabusong sa akon. Pigado lang kami. Pero may isa kami kaparyente nga abogado. Siya ang nagbulig sa akon, kag wala pa bayad. Ginkaso kami sa hukmanan, sa pagpangayo ko sang sustento, kag support para sa akon bata halin sa iya amay. Nakita ko abi, tita, nga may mabulig gid siya kung gusto ko niya. Kami pigado lang. Natabo sa sulod sang 3 ka tuig. Naghatag siya sa akon monthly. Pero pagkatapos to, nabuhinan ang sustento niya, nag-amat-amat gamay, hasta nga naglabot sa 2,000 na lang. Hasta nga nadula na sa nakaligad nga 2 ka tuig. Ang hambal niya, Tita Wilma, wala gid siya. Tungod, naghuyang ang iya negosyo. Mabawi lang siya kung magmaayo naman ang dalagan sang iya negosyo. Hasta na lang nga nag-abot ang pandemic, ang COVID-19. Kag subong amat-amat naman nga nag-ayo ang dalagan sang iya negosyo. Nagapaabot ako sa iyagin pangako. Pero hasta subong wala gid
ako sang nabaton nga mensahe halin sa iya. Ina ang problema ko. Ano bala ang dapat ko himuon, Tita Wilma? Mildred. Okay, una-una sa imo Mildred, mayong hapon kag madamo gid nga salamat. Na? Madamo gid nga salamat sa imo man pakigambit, pagpakigbahin diri sa programa This Is My Life. Sang isa ka bahin o kun isa ka tinipik sang imo kabuhi. Mahambalang si Tita Wilma tinipik, pero mabugat ini nga responsibilidad, kag mabugat ini nga alatubangon, kay dira nakataya ang palaabuton sang imo anak. Babae pa naman, di ba? Kung aton lang tawon, tidawala man siguro rason parang hindi pagpadayunon o kung untato na sang amay sang imo anak ang iyagin pangako nga pagsuporta kag paghatag sustento. Kay kung tan-awon ta, obligasyon niya, di ba? Obligasyon niya nga suportahan ang iya anak sa imo. Kag ina ang ginkasugtan ninyo sa atubangan sang husgado. Hindi lang yan sili nga ginkasugtan nyo na sa atubangan lang sang lamesa. Upod sang paryente mong abogado, ara iya sa atubangan sang husgado gin sa korte. So, kung maguba siya sa iya obligasyon nga ginsumpaan, ano di ba siyempre, magalapas siya sa kasuguan. Kag once nga maglapas siya ka kasuguan, may katumbas ina nga penalidad. Di ba? Wala maggintas ang nahibaluan sa layi, sa mga legalidad, pero may gamay lang kita nga naintindihan. Inday Mildred. Na? Kag siguro, masuggest lang gid ni Tita We, total, may abogado sa inyo pamilya, di ba? Nga mo nagbulig sa imo. Siguro, kung mangayo kaliwat pabor sa iya, palapit ka sa iya, kag mangayo bulig, hindi yaman kaguro pagdalukan. Buligan kagid niya sinakon sa liwat, magpasaka ikaw sang reklamo sa korte. Kay nga away siya nagtuman sang iyagin promisa, sang iyagin permahan, sa iyagin panghambal. Kay kung atong tanawon ang tanan niya nga rason, ara sa bahin mo na may bata ka, siya ang amay, pagkatapos una, hindi na malantawon kay ano mo na ka na in love ka, pero abi mo na soltero, wala ka gali kabalo, kasado. So meaning, may bata siya sa imo. Responsibilidad niya nga sustentuhan ang kaugalingon niya nga dugo kagunod. Responsibilidad gid niya ina nga sabton sa imo. Kay nga may ikasarang siya. May silingway siya trabaho, mga something nga mo na bala, no? Pero kung may trabaho man lang siya, kag nakita mo, nga aabi hindi. Nga aabi hindi ka maglagas. Pero wala mo man abi diri ma-mention kung bala may trabaho man ikaw o kung wala. Pero kung wala, matuto ka gidaya. Pero kung may trabaho ka man lang, kung ako, nga magdisturbo pa kuya sa iya, galing kay tiyang hambal mo, pigado ka mo, no? Pero may ara man pigado, nga bisan paano, maka-trespasser bala sa adlaw-adlaw naton nga pagkinahanglan, nga magpagamo pa abi kita. Kasi simple man lang na indaba, hindi bala inday Mildred. Simple man lang na ako magtuman lang sa sinambalan, why na ako sa hanay, sa gamay, nga mabulig niya sa imo anak, why not? Nga magpagamo pagid. Nga apagid nga padakuon pagid ang problema. Pasalamat siya nga hindi ikaw iskandalosa. Kaya kung iskandalosa siya, iskandalosa ka, di iskandalo ng kabuhi niya, di ba? Kag siguro gani, I don't know kung kabalo ang iya sinaasawa, ang iya sini pamilya, ang iya sini kabataan, amo na bala. But anyway, ang pinakamayom na lang nato nga suwestyon, since tungod gindala mo ina sa legal nga pamaagi, siguro sa liwat, mangayo ka pabor
sa inyo sini kadugo nga abogado man sa inyo paryente nga pa abogado man para nga maghatag siya aksyon sa paguntat niya sa paghatag sang sustento sa inyo anak. Ama kun mo sobra na duwa ka tuig ti ibalibad niyang dalagan sang iya negosyo. Pero kung lang taon na kung makasarang is makasarang gid siya, di ba? Okay ha. Hindi ka lang magdula sang paglaom. Kaya nakita naton, bisan gani sa imo nga mga pics dira, baw sa mga pics mo sa imo nga FB, maayo ikaw iya nga klase sang babae man. Although nga, nakatipalo ikaw, kag nagbunga ina, tinguhain nga makabangon ka kag matadlong mo iyang kabuhi mo. Sa husto nga pamaagi. Ang imo anak babae nga daan. So tuytuyan mo siya sa husto nga banas, tudluan mo siya sa mga maayo nga mga pamatasan, maayo nga mga dulumdumon, kinahanglan tudluan mo siya sa pagtuo kang magkahadlok sa Dios, sa pagtuo nga may Dios ang kalibutan, sa pagtuo nga kinahanglan maintindihan niyang husto kag sala. Mangin maayo siya nga bata sa ulihi. Kaya ti sa uli kung makita man lang sang amay niya nga kanami sang akon anak, mabuti nga akon anak, matuto mga akon anak, hindi na siya magdalok sa pagbulig. Ha? Okay lang. Ara si Lord iya nga mag-guide sa aton. Ara si Lord nga mag-provide sa aton. As long nga maayong aton intensyon. Kag maayong aton mga plano. Hindi lang para sa aton anak, kundi para gid sa aton kabuhi. Alas 2:11 Action Radio Philippine Standard Time ay ang aton man anay gali panyawan liniment oil. Ang aton said panyawan Wilma pagkatapos ang mga ini. Ay, sa liwat balikan ko ani si Ma'am Elizabeth, no? Ma'am Elizabeth, malaki gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Congratulations to the management, staff, and reporters of ARB number 1 at 51. Job well done. I'm proud of you all. Stay safe, everyone. God bless and more power to ARB. Ma'am Elizabeth, salamat gid nga madamo sa imo, ha? Sa imo man, ma'am. Thank you so much. Rosalie Villorente, good PM, Tita Wilms, watching from La Carlota. Kamusta na, idol? Salamat, kid. Na okay lang. Na okay, kid. Congratulations to men and women of Action Radio Bacolod. You're truly number 1. Keep up the good work, guys. From Emil Lopez. Sir Emil, thank you, kid. Good afternoon, Tito Wilma. Always kuga pamati sa programa sang Action Radio number 1. Guillermo Clarito, salamat man. Yes, kay Martin Aliling, magandang hapon po. Good afternoon from Dastan Kyler
David or David na. Good afternoon, Tito Wilma. Congratulations, Action Radio, the number 1 AM radio station sa Bacolod. Good job, everyone, and stay safe lang kamutinan. From Maria Richel Ipel. Myla Dikito, hello po. Yes, pamalakpakit si Inday Myla. Salamat gid Inday Myla. Good PM, Tito Wilma, pamati gid ko sa imo programa subong. Kag congratulations sa station sa Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Padayon Action Radio number 1. Thank you so much gid sa inyo tanan. Action Tito, good PM and congrats sa inyo tanan. Dira sa Action Radio number 1 station. Padayon lang Action Radio. Stay strong gid kamo and God bless all of you, Tito. From Virgie Alpinda. Tita We, pwede paka-entra pa dala istorya. Salamat gid Tita We. Okay. Welcome gid to Alex, no? Myla Dikito, yes, again, thank you. Paki-greet lang Chivel Histusani ng Windilio Ramos Kilambao, Kenneth Ray Alejo, Keith Luel Pabalan, Stella May Ayalin, Her Sabalino, am I right? Yes. Advance Merry Christmas, God bless you and your family. More power to Action Radio Bacolod. Keith Luel Pabalan, salamat man. Indaylani Herumiano, hello Tito We, Merry Christmas and advance Happy New Year. Likewise man, sa bugos mo man nga pamilya. From San Enrique, Negros Occidental, permigid kami pamati dito Wilma. Congrats Action Radio. Keith Luel Pabalan. Okay, hasta lang daan ay balikan talang kamudugay-dugay.
Alas 2:19 Action Radio Philippine Standard Time. O, di na kita, Tita Wilma, ari na kita, no? Sa eton FYI, sa eton, sa eton sini, for your information. No? Mga pilaman ka informasyon nga aton mahatag sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati. No? Kaya ilabi na ang aton tupiko sa sini nga hapon, inang natungod bala sa pag-celebrar naton sang Pasko on December 24 midnight, December 25, kag pagsugalaw man sa bagong tuig. Di ginamalikawan, syempre, Tita We, nga magdinamo-damo. Bisan masiling ka bala kung kaisa nga, ti miyembro lang sang pamilya, wala man na problema. Kabalo kita nga karon iya nga Pasko, importante ang aton mga pagtinipon-tipon, bisan pamilya na lang. Pero, dapat naton hibaluon gid. Dapat naton halungan gid. Nga kinahanglan, piliun lang naton ang mga dapat naton himuon sa pagselebrar sang Pasko, sa pagselebrar sang bagong tuig. Kay nga akong lang tawon naton sa iban nga pungsod, kung ano ang mga nagkalatabo sa sobra nila nga pagsalig. Naka-experience sila sang puwarti gidya lapnagon gidya nga surge o kung timbuok na sa mga kaso sang COVID-19. Kag taas man sa mga nagaka-ospital, no? Pagtaas ang numero sa mga madala sa ospital tungkol sa COVID-19, especially sa San Francisco, di ba? Sa San Francisco, California, tuod na iya kay nabasahan na ni Tita Wilma, no? Bisan panahon subong sang Pasko, panahon subong nga sa diin, kinahanglan kita mag-celebrate, mag-celebrar, kag magmangin malipay no pud sa iton mga palangga sa kabuhi. Tandaan nyo, hindi na yan normal sa karon ang tanan. Kag masiling naton hindi normal ang sitwasyon naton subong, pero may nagahambal nga tawi normal ginaya nga i-celebrar ang Pasko. Yes dear, pwede gid, no? Masiling kita nga normal nga celebrahon ang Pasko, pero sa hindi dapat iya tungod nga kabudlay sang aton sitwasyon sa karon, tungod sining hindi naton magkita nga kaaway, di ba? Tiara ho ang aton mga himuon, may mga himuon kita na may ara na nga direkta nga epekto kung daw ano kadamo sang tawo, ilang taon bala naton tan-awon naton kung ano ang epekto sang gusto gid naton nga himuon, kung ipamilit na gid ang aton gusto nga himuon, na kinahanglan bisan palaabuton pa, kinahanglan aton man binagbinago ng sitwasyon. Kinahanglan himuon man naton ang aton bahin sa karon iya nga panahon sang Pasko kag pagbagong tuig, para nga makabulig man kita sa pagpahagan-hagan sini, no? Kay damo iyang nabalaka subong mo tungod sining COVID-19. Ti kun hindi naton pag-updan naton nga mga ultimo nga pumuluyo, kagulpi naman nga magtimbuok pa ibabaw ang numero sang mga apektado sa COVID-19, tanan kita, ara kita tanan, budlayan kita tanan, no? So mag-celebrate kita, pwede gid, no? Celebrate kita paagi sa mga activity lang sa balay. Upod ang mga tao nga upod lang naton sa balay. Pwede gid, no? Mula ng aton himuon. Pwede lang, bisan nara kita nga sa balay, hindi ginaton niya pagkalimtan, isuksok ang aton face mask sa aton guya kung magwa kita, di ba? Yes, himuon naton. Kagibaluon ginaton kung ano bala ang ginapahanugutan, ang wala ginapasugtan, kag pwede naton himuon. So, may mga activity sa balay, upod ang mga upod gidya naton adlaw-adlaw. Na bisan magsilinta ti pamilya ko man na sila Tita We makato sa amon balay, hindi lang anay, kung pwede kita lang diri, kung 4-5 lang kita lang di anay, pero pwede man kita makainup danay, di ba? Tungod sa pagkamoderno sa karon sang panahon, tungod sa pagka-high-tech sang teknolohiya, tungod sa mga high-tech na yang tanan, di ba? Pwede maka-virtual, pwede maka-video chat, dira kainup danay kita, gasinadya kami di, sinadya ka mo dira, gasinadya man sila. O di ba? Pwede sa gihapon. Kay hindi lang tamangita gid sang inatubangay kag magadinugsinganay, hindi lang anay kay kinahanglan limitahan naton ina, na? Amo na siling naton nga
hagan-haganon ginaton ang aton pag-enjoy, no? May ara man mga party-party upod ang aton sa ni mga abyan. Ti wala na iya ginapasugtan ang mga party-party. May mga outdoor man nga pag tinipon-tipon, nga may pagkaon kag ilimnon, nga tubtub anom lang katawo halin sa tatlo iya ka nagkalain-lain nga mga balay. Ti hindi man na pwede. Pero galing bisan anhon ta, no? May ara gid nga hindi gid gyapon pwede nga hindi ikaw bala makig-intra sa ibandera. Ay pare, dali di pare Christmas man subong tinipon-tipon tadi ari laman ta si Saygad Karsada sagwa man ninyo abid bisan wala day mga salakyan nga nagaagi pero likaw na mga anak, no? Kung pwede lang anay mag-take out man halin sa isa ka lokal nga restaurant kung pwede lang. Outdoor nga pang dine-in sa isa ka lokal nga restaurant, pwede man. Suksok gid ang aton face mask kung magwa kita sa aton balay na pwede gid naton inahimuon, okay? Ang hindi gid pwede naton himuon kag dapat gid naton likawan ang pagkanta-kanta dera. Video kay na mag-video kay mag-sing along kamuda ang pag-chant dira pag sininggitanay nga ginatubangay o kun pag-play bala sang mga instruments dira upod ang mga tao nga hindi mo ya upod sa inyo balay dapat gid anay inalikawan na tindi naman kinahanglan gid nga magbiyahe ilabi na sa isa ka holiday festival na kinanglan ara lang gid ta sa balay, stay at home lang gid dira lang anay kita celebrate, na kag kung magbiyahe tan-awon nyo gid anay ang husto nga dapat timuon na tungod sa mga safe nga pagbiyahe sa panahon sang Pasko. Ang hindi naton mo mga dapat naton ang hindi naton paghimuon ina magtinipon-tipon kita sa masobra 25 bi kamo kabilong nga tawo. Halin sa tatlo ka balay sa sulod or gwa man sang inyo balay ka magtinipon ka mo hindi ginabala malikawan, let's say kay birthday ni tita ko o birthday ni papa ko December 25 ti makadto mga friends niya mo na ti ko magdamo mga anak hindi gid anay pwede bala kung pwede na lang kung may preparation ka mo dira nga food i-share lang sa inyo mga neighbors pangdulungi lang tohnan panghataga na lang didto. Kung mag-celebrate dira na lang kamo na lang mag-celebrate iya nga miyembro sang pamilya nga mismo sa sulod sang panimalay. Ang pag-celebrate indoors upod man ang sinuman nga hindi mo upod sa balay, hindi mo gid na paghimuon. Pag-celebrate nyo Christmas dira sa inyo balay, tapos ang imo friends to from other place, makadto dira, hindi lang anay. Kag hindi wala man ginapasugtan ang mga activity nga ina gid man kun tan-awon naton sa karon iya nga panahon sang pandemic. Tandaan nyo gid ina mga anak. Ari gid ang isa ka pinaka-importante. Kung feeling mo o kung sa pamatyagan mo may ginabatsyag ka sa lawas mo o kung may ara gid man, hindi ka magkadto sa mga in-person nga activity. Ang presensya mo nga ara gid bala sa karon nga panahon sang Pasko, karon nga tuig. Kung mahimo pabilin ka lang anay sa balay, amo ginaiya ang pinakamaayo naton nga himuon. Masiling sila tawi kadalok man sa imo man. Hindi na pag dinalok kundi paara ina sa aton tanan kaayuhan. Ti kun hindi ta mamati kag kun ara naman kita sa sitwasyon nga magsinala-sala naman kita gihapon ang apektado, especially ang aton pagsinalayo kag ang aton pagpangabuhi. Alas 2:28 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang. Mabalik si Tita Wilma para naman sa aton horoscope pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sir Keith Luel Pabalain. Okay, salamat gid. Kag kay Michael June Shason. Good afternoon, Tito Wilms. Monitor from Chatu, LSC Paranaque.
Congratulations sa ARB. Salamat, gid. Melanie Saliado, mayong hapon, Tita We. Congrats Action Radio. Greet lang sa family Salgo. Happy birthday, Ninette de la Torre. Myla Diquito, good afternoon po, Tita We. Always gid ko gaka-amaze sang mabugnaw mga voice, Tita We. Maparadyo man o FB Live. April Joy Buenaflor, thank you, gida. April Joy Buenaflor Gaston, thank you. Pahulam lang na ni Lord sa aton para nga makalingaw kita sa inyo. Myla Diquito, hi po. Mayong hapon, Tito We, gapamati gid kami di sa imo sa purok paglaom, kag mayong hapon lang da. Kay Chay Mina sang paglaom Tabaw. Jean Ignacio, salamat gid. Miguel Nambong, congrats, number 1, Action Radio. Yes, good afternoon. Kag mayong hapon, Tita Wilma, greet ko lang si Susima Amelo nga nagapamati gid permi sa imo programa kag ang mga friends ko man nga nagabaligya. Okay, Lizelle Galon, Jeanette, God bless Tita We in advance. Merry Christmas. From Juanito Montaño, salamat gid. Anthony Jones, Savilio Siblano, Merry Christmas. Unahan ta kanadaan, ha. Tita We, good afternoon. Monitor lang ko di sa Barangay Inayawan, Kawayan. God bless, Tita. Okay, mayong hapon lang na kay mama mo kag kay lola mo. Thanks, gid. Hi, Tita We. Advance Merry Christmas sa imo. Kag kamusta lang da sa mga frontliners nga taga-bata BHW nining mo Preso Brevega makalabot gid sa ila tanan. Salamat gid ning halong kamandera, no? Rodeline Alvarez Bayabado, good afternoon. Salamat gid. Mike Ramas the Fourth, pa-shout out din sa OL PMS, sila ni Nilo Rocky Baro, Elmer Dante Pupoy. Thank you, Mike Ramas the Fourth. Maria Teresa Ofalinia, good afternoon, Tito Wilma, kag Action Radio, salamat gid. Zay Flores, good morning, diin ka ang abahin sa kalibutan. Kay Keith Luel Pabalan, greet talani, call maglina, Lina mag-call sa crossing Sibukaw, May, Australia, thanks to yes, Tuto Philip Kenalon sa guy, Tita Kuwe, congratulations, gid. Sa ARB, thank you, gid, to Philip Kenalon sa sa inyo tanan, salamat, gid. Kay kabahin kamo sina tanan. Kung wala kamo, wala man kami. Ha? Darren Ihertimag, good PM, Tita, watch lang ko from Binalbagan. Salamat, gid. Ofalinia, yes, thank you, gid. Kagaraman si Rodeline. Rodeline, salamat, gid sa imo. Ha? Kag kay Juanito, yes, Donna ina, totoo Juanito. Na? Okay, balikan ta lang na karon liwat, relax lang ka mo dera.
programa sa This Is My Life, alas 2:35, Action Radio Philippine Standard Time. Te, relax lang. Kay makadto kita sa pagbasa sa inyong mga zodiac sign para sa itong horoscope, pero mag-greet lang ko anay happy birthday. Na? Sa itong mga celebrators for today, December 22, 2020, happy birthday sa inyo. Magkahapon, birthday gali ni Nanang Adelaida. Nanang Adelaida Helborion, suking-suki taman ha? Sa Action Radio Bacolod. Na? So this is my life. Yes, Nanang Adelaida Helborion, happy birthday sa imo. Na? Salamat, kid. Kag kabay pa nga tagaan, pagigkadamo-damo nga tuig. Nami-nami nga lawas. Kag para nga magwapa pagid na nang. Happy birthday again. Kag sa iban pagid naton dira nga mga kauturan, happy birthday and God bless you all. Okay. Dira sa mga suki naton dira kay Nanay Lina Binet, kay Nang Lucy, dira kanday Lydia, kay Danny Hilborion, ay salamat gid sa inyo, no? Kag dira sa shop ni Junior Abinel, sa ilan na day Alex, salamat man. Sa ilan na day Chay Pingot, na day Chay Ronia, salamat gid. Okay, Chay Milag, pakabuot lang. Horoscope, ang unang zodiac sign para karon nga adlaw, Martes, Disyembre 22, tuig 2020, Sagittarius. Ang mga Sagittarius, mga natao ini Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, may magabalik nga kapital para sa imo negosyo. Nga may negosyo. Galing damo lang problema. Pero sigurado ang dalagan sini. Hindi ka madulaan sang paglaom Sagittarius. Makabulig sang dako ang online sa imo. Kag nagaugyon gid ang panahon para nga makapabalhas ka man para ikaw maging healthy. Mga maswerte mo nga numero Sagittarius, 5, 7, 25, 35, 13, kag 40. Cobalt blue is your lucky color. Sa mga Capricorn, ang mga Capricorn, amo ining mga natao Disyembre 22, tubtob Enero 19. Imo ma-eksperyensyan karon nga adlaw ang maayo nga pamatyagan tungod man sa imo ginhimo nga pagpangamuyo. Kagabi mo kung may negosyo ikaw Capricorn suno sa imo horoscope, maayo ang imo income. Maswerte mo nga numero 10, 25, 31, 18, 11 kag 42. Carrot orange is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius, ang mga natao, Enero 20, tubtub Pebrero 18, bay may bago nga negosyo si Aquarius, no? Kag imo ma-develop ang maay nga connection sa imo mga customer sa bahin sang food business. Ina ang pabutyag sang imo sa ni horoscope. Mga maswerte mo naman nga mga numero 8, 35, 26, 47, 12, kag 24. Mustard yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, mga Pisces, amo ini mga natao, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Oy, Pisces, ma-attract mo ang matutun nga lugar para sa imo trabaho. Okay. Kag maayo man ang dalagan sa imo income karon nga adlaw, pero ati pa na ang imo ikaayong lawas. Hindi kid pagpabay. Mga maswerte mo nga mga numero 23, 32, 11, 54, kag 58. Scarlet red is your lucky color. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19, abi mo bala Aries makabuligid sang dako sa imo pagpangamuyo para mangin hilway ikaw sa kapiutan o kapigaduhon. Amo na siya Tita Wilma, no? Di ba? Maswerte mo naman nga mga numero 10, 22, 12, 35, 50 kag 41. Tulip pink is your lucky color. Sa mga Taurus naman, mga Taurus na tao Abril 20 tubtub Mayo 20, padayuna ang ginahimo mo Taurus nga social distancing na. Pero may ari di hambal ang imo horoscope. Hindi ka magpamulang nga nagabulang ka ha. Kay nga mapierdi ka gid, ha? Kag mapabarangay pa ikaw.
ikaw. Taros, magpakabuot, ikaw maswati mo nga mga numero 8-35-21-15-41 kag 38. Dollar green is your lucky color. Nabatian na nga itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Yes, Tita Wilma. Aha. Kwan pa lang to. Una nga bahin. Magbalik si Tita We. Ang ikaduha pang nga bahin. Pero hindi na itong pagkalipatan na nga ang itong Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala sa malay nga side effects sa itong ikayong lawas. Kinahanglan nun gid naton ina. Adlaw-adlaw nga tanan. Dr. Pinoy Squalene Capsule ilabi na sa karon nga pagselebrar sang Pasko sa pagkaon sa mga manamit nga pagkaon pero maka-trigger sa pagpasaka sa inyo blood sugar o blood cholesterol, sa inyo blood pressure. Okay lang ina pero hindi magpagusto, in moderation ang tanan. Kag updan mo gid sang Dr. Life Extension Vitamin. Jean Sir, hi. Merry Christmas sa imo. Merry Christmas to all. Darren Ehertima. Good PM, Tita Wilma. Watch lang ko from Binalbagan. Thank you, Gid. Okay. Greet lang. Yes, Dana Inak Tutuket, no? Kag Princess Joy Binias. Good noon, Tita Wilma. Ask lang ko, pwede ko kapuli dira sa Don Salvador. Halin ko sa Iloilo. Salamat, Gid. Kung anong mga kinanglan mo, kung anong kinanglan nun, ihikotaron mo lang daan para pwede, no? Basta nga preparado ka lang sang kinahanglanon, di ba? Yes, Tita We. Okay. Kag Michael June Season. Good afternoon, Tita Wilms monitor from Chat 2. Insakto na siya, Chat 2. Hindi na to nadula siya. Salamat, Gid. Napindot ko mo, pasensya na. Kag mayong hapon lang dira kay Inday Jerilyn Balyados Despi, kag kay Maria Feby Apuhin. Salamat, Gid. Kag kay Shamily Loves. Good afternoon kay Guillermo Clarito, kay Keith Luel Pabalan, kay Yvonne Bustier. Hi. Merry Christmas sa imo. Kay Sharon Gonzaga, kay Rodeline Alvarez Bayabado, salamat man. Kag kay Dustin Kyler David, salamat man. Kay Inday April Joy, Buena Flor Gaston. Kay Mary Jane Silvano Lorente. Che, Kataylo Kanyeti, Bakaw ko, madamo gid nga. Yes, che, Merry Christmas sa imo, na? Bata ni Manang Helen. Ronaton Kin Olaira, salamat gid. Kag Molchurita Ferrer, salamat mine. Kag mayong hapon, yes, Melili Oligo, thank you, gid, sa pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon, kay Rodi Burm, kay Lunesa Alban Buena, kay Robert Roma. Eds Diavero, kay Umison, salamat man sa imo. Kay Tricia May Corpus Perez, salamat man. Kay Ronaldine Armamento, salamat gid. Na? Okay, April Banaag, salamat gid. Enough lang na anay, balikan talang kamugaling.
Si Reggie Raduk, dila, mayong hapon lang, ginagwit niya si Tita. Nagwit ko Tita kay Chay Maya Puhas nga advance Merry Christmas na 2336. Salamat man. Kay Mandy sang La Carlota, monitor lang ko di. Salamat gid. Siling ba ni 8341, Tita, pwede ko kapadala sang ako inagihan sa kabuhi. I-send ko lang sa hotline number mo, Cecil Romano ni Tita Wilma, kabudlay dear, no? Budlay diri sa Acton hotline. Why ka FB, FB account, ipagi mo lang sa FB account, pangitalang nga lang ni Tita We. Or, let's say, pwede man, mapadala mo diri sa amon sa This Is My Life. Hulog mo lang sa post office, no? Mayong hapon, Tita We, madamo, damo, kundi tanglad, pwede, wax lechon. Damo sa amon pa. Ay, damo sa inyo dapato. Sila ni Merry Christmas and a Happy New Year. Sa imo, Tita We, 6601. Ba, damo, to kuno sa ila tanglad, nan. Pwede wax lechonon ang pato. Ay, tuod ka, na? Oo, pwede gina yung pato lechonon. Basta nami ka lang mga, di ba? Kay madamo ang amon pato. At kung lapit lang gid siguro, mabakal gid kami sa imo mampato. Mag-asawa gid para sa New Year. Galing tuman kalayo sa imo. Kay ara ka pa sa pihak nga isla. Okay. Thank you gid Ma'am Lani. Merry Christmas and Happy New Year in advance man sa imo. Tamyaw ko da gali si Eddie Permias nga gapamati gid subong sa Action Radio from 5850. Salamat gid sa imo. Yes, alas 2:50 na dali lang gid Tita We. Tapuso na nato ng mga nabilin ng mga zodiac sign para sa aton horoscope. Gemini, ara na kita sa Gemini. Ang Gemini, amo ni mga natao Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, maga-expand ikaw sang imo negosyo. Gani hindi ka madulaan sang kaisog. Kung may mga pagtilaw, malampuwasan mo ina. Amo na ang imo horoscope for today. Mga maswati mo naman nga mga numero 7, 8, 25, 15, 29, kag 41. Sapphire blue is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Kung ano man ang ginaplano mo, Cancer, yes, maga-success ina. Kung umpisahan mo man nga maghulag sa gilayon para matagaan ina katumanan. 2, 25, 11, 35, 52, kag 41 mga maswerte mo nga numero. Mocha brown is your lucky color. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, abi untati na makahalalit ni chismis Leo. Ha? Tungod anuman ang ginahimo nga pagpanghalit, ikaw gid ang una nga maapektuhan. Untati na kung ginahimo mo ina. Kung wala, no worry. Na? Maswati mo man nga mga numero 10, 45, 24, 32, 40, 10, kag 15. Emerald green is your lucky color. Ari na kita sa Virgo. Ang mga Virgo nito, Agosto 23, tubtub Setiembre 23. Ang imo kaaway. Nagtaliwan na. Ganiting huaan mo nga makaangkon sang absolute dismissal sang kaso. No? Kay wala ka na kaaway, wala ka na kontra. Mga maswati mo nga mga numero Virgo, 5, 35, 12, 14, 25, kag 35. Puro 5 ba? Shocking pink is your lucky color. Kag yes, Libra, ang mga Libra naman, netao Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Yes, mahitagan sa batang imo ginapangamuyo, Libra. Na, kag ang imo mga ginahimo nga mga hindi maayo unta ta ina suno sa imo horoscope para magapadayon ang grasya sa pag-abot sa imo. Kag may arao, may mga pagpatumbaya, ikaw sa imo ginakita nga mahimo mo. Hindi ako may income ka, may kwarta ka, kinahanglan. Gamiton mo ina wisely, Libra. Nakapin pa kung may pamilya ikaw. Maswerte mo naman nga mga numero 14, 28, 22, 25,
kag 52. Ruby red is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio mo ini mga nataw Oktubre 24 to Nobyembre 22. Yes, Scorpio, mag-focus ikaw sa isa ka event nga makabuligid sa imo project. Kagariyo, ma-attract mo ang mga oportunidad para sa success ng imo career. Kag Scorpio, halungan mo man ang imo ikaayong lawas. Mga maswerte mo nga mga numero 8, 35, 26, 17, 45, kag 39. Cinnamon brown is your lucky color. Dapat yan nato na itong tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa horoscope sa karon iyang adlaw, Martes, Disyembre 22, 2020. Edilaos, ara lang siya kuno gihapon upod kay Nanay Isabel. Salamat gid. Kakainday Gina also sir, congratulations sa ARB. Siling ni Faith Joy Tumbukon Palanog, Tita Wilma always gid ga monitor. So salamat gid sa imo, no? Kag Jane Monte Alegri Abaw. Mayong hapon, Tita Wilma. Merry Christmas and a Happy New Year to you and your family from Leo Magahom, Talaban and family. Barangay Manghanoy, La Arangka, La Castillana. Okay, Winford Ang Saverino. Tita Wilma, good afternoon in advance. Merry Christmas. Take care always and stay safe always. Gid, no? Nagapamati sa imo, Tita Wilma. So, salamat gid nga madamo sa imo. Okay? So, sa sinianay nga bahin, obdianay ninyo si Tita Wilma na sa pagpangamuyo sa ngaton Orasyo Emperata. Kabay pa nga matapos na ang tanan-tanan nga ginaatubang nato na tungod sa sining pandemic ang COVID-19. Orasyo Emperata batog sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Kay Tita Wilma tag sa kahapon sa itong pagpangamuyo sang Orasyo Emperata batog sa COVID-19.
Pero dali gid lang ang aton anay dali niyo. Ang mayong hapon lang da ma ta Wilma. Dako gid ang kalipay ko kay nag number 1 kita sa survey. Padayon gid kami sa pagsuporta sa Action Radio. Senior citizen ni Day, wow. 77, 78, madamo gid nga salamat. Congrats sa Action Radio Bacolod halin sa family Lapadan sang Purok Tumpok Pandanon. Don Salvador Benedicto, salamat gid. 5977. Good noon po. ARB, ask kami tani. Mga sir, mga ma'am, regarding sa mo na sa suspension increase, wala pa ginaya ba lamang batian, no? So, kung may update, ara lang gina, no? Ara lang gina kung officially mabambatian tamang na sa mga balita, kag-update, hulat-hulat lang kung may ara gid man. Okay? Salamat gid. Okay, antes man kita mag 3 o'clock prayer, ang tunanay pagpangapikapi kiti may coffee break kita, di ba? Prepare kita sa itong sa ni coffee break o pwede man na itong Zenthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himuhalin sa soya, balunggay kag Zenthone. Ang kape nga suwabe nga aroma, suwabe ang timpla kag suwabe ang sabor. Kag syempre sa isa ka sachet sa Zenthone Plus Coffee Mix, may mga vitamins kag minerals kita nga makuha, plus pa sang insoluble fiber nga nagabuligid sa time in ponto, alas 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, tiyo na sa aton pagpaalam sa aton pagpangalagad sa This Is My Life sa karon nga hapon. Hingabot pa. Sister J, good afternoon. Thank you so much. No? Kay Mila Gallego, Maring Mila, good afternoon. Salamat man. No? So magpaalam si Tita Wilma sa aton pagpangalagad sa This Is My Life karon nga hapon. Pero nga ito naman Bible verse for the day nga mabilin sa inyo halin sa Psalm chapter 119 verse 11. I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. I can't say goodbye. May damo gid nga salamat sa inyo padayon nga pagsuporta sa amon. Yes, congratulations sa itong tanan sa pag numero 1 sang Action Radio Bacolod sa inyo sa amon para sa itong tanan. Standby na sa matahom nga drama mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!